komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:39. Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! 41 minutos nakaligas sa tag ng alas 9, Aksyon Radio Philippines Standard Time, Action Night Patrol, Agosto 31 tuwig 2021. Imbukada sa atos sa nga pagpakalakad flash report sa patrol na noon na natabo sa sunod sa Bacolod man. May panibag-o nga krimen naman nga pagpatay hindi lahog-ahog nga sa krimen ni. Ginabatihan biktima sa nga pagluthang ang lawas ara sa iban nga lugar, ang ulo ara sa iban nga lugar. Aksyon dyan sa patrol, aksyon dyan, kamusta na sa please kamin. Aksyon Marlon subong ang patrol, ari kita di live nag-report diri sa area sa nga Dalan Rosario, no, barangay 38 ini syudad sa Bacolod. Ang eksena o kada lugar ko sa riin sa Puan, ang lawas lang ha. But silingon alin sa liog pagkadto sa tiil, lawas sang lalaki nga wala sang ulo. Wala ulo, Aksyon Mar, ang nasakwan diri sa tubang sang isa ka gate, sang isa ka ginakabig diri nila dormitory o kunabig na rentahan nga balay sa area sa Dalan Rosario, syudad sang Bacolod. Ang lugar kung sa diin ginbilin ining lawas sang isa ka lalaki, amo maning lugar kung sa diin ginluthang si Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno sang Domingo sang hapon, Aksyon Mar. Ang tinasahi sini diri kay ang lawas niya ginbutangan pa sang karatula. May karton nga nakabutang kag may nakasulat nga mga tinaga, Aksyon Mar, nga sa aton mismo nga lingwahe. Ang nakabutang nga tinaga diri, bayad sa utang, interes pa lang, kapital preparar para suma total, halong Bacolod. Sulit tabi aksyon dyan. Suliton ko, ang nakabutang diri nga karatula nga nabutang sa karton sa tupad sang lawas sining lalaki, bayad sa utang, interes pa lang, kapital preparar para suma total, halong Bacolod. Amo na ang nakabutang mga ka-aksyon diri nga sulat sa tupad sang lawas sining isa ka lalaki, naka-t-shirt, nakasuksok sang short nga may printa o kunabi checkered mga ka-aksyon, kag nakasuksok ini siya sang tsinelas. Ang iya nga kamot nakagapos ini mga ka-aksyon, nakagapos ang iya nga kamot ara sa likod kag nagahapa ini siya sa kilid sang dalan. Diri sa mismo nagahapa sa tubang sang gate nimo sa metal nga nakabutang bala nga for sale. Ara lang gid isa lang gid kadupa ang kalayoon ko sa diin digto man nagahamyangon
sang Domingo sin Nepomuceno Action Mall. Ang lawas siya nabilin. Yes, nabilin ang lawas. Ang pamangkot din ng ulo nagkadto. Ang ulo sining ginatudlo nga mahimo ano amo ning ulo sang nasa puan diri nga lawas subong nga gabi. Ara maka-aksyon sa area sang Dalan San Juan, Barangay Purok Sigay, Barangay 2 Surad sang Bacolod, most likely mga 5 to 7 kilometers away gikan sa lugar. Subong nga gabi, nagpangangkot kita kaina sa pinadiri ka mga residente nga nakakita. According sa election Marlon, isa ka Toyota Innova nga nagaduag sang chocolate brown balang kolor. Toyota Innova, something chocolate brown ang kolor, nagdulog diri sa area ko sa ina sa Puan Nepomuceno na ligad sa Domingo. Pagdulog, ginhulog ang lawas ng isa ka lalaki. Paghulog si lawas, ginapayag o kung ginaligar, nga may isa ka lalaki nga wala dila na itsurahan o kita ng nawong na naog action man no sa ginasakyan diri nga Toyota Innova. And then pagparaog ginlabo o kung may ginasaksak sa ulo sang lalaki. Binitbit ang ulo action man lakat. Kag binilin ang karton nga may karatula. Ang salakyan dito nagpakadto sa baybay nga area da naglusot sa area sang Dalan Rosario and ang pagpayag sa ibang nga residente may mo kono naglusot sa highway sang Dalan Araneta pakadto sa may plaza publika kag nagpa-north. Eventually, dito action mga nakitaan pila ka minutos na nakaligad may nag-report sa mga kapulisan nga may ulo sang persona nga nakikitaan dito mismo nga lugar. Sa subong nga mga tinion, ang ginaobra diri is gibutangan na sang cordon ang area. Action dyan? No, nasa puan ining bangkay sang lalaki. And then, palibot sang cordon diri action mall, ang kapulisan sa station number 1 naka-on standby na diri sa lugar. Action dyan? Yes. Din ang location nyo subong sa lawas o kung sa ulo? Sa lawas kami. O dira sa may dalan sa Rosario? Yes, yes. Okay. Wa man sa lupok na batian da? Diri sa area, wala man kuno lupok na batian. Pero may pangangkot na mo, ng mga bato na naman sila nagiging butang sa lugar, apat ka bato tanan, no? Try namon kung anong ang dira, no, ang timbre sa aton. Kay gusto ta nila mo tisa namon lusot kami to na sa piyak, no? Kay ilang taon namon ang lugar sa piyak nga area action Marlon. Kung kamusta kay diri wala pa dinhi kag niyoy partiklayo diri sa amon. Hindi wala masyado residente diri, no, nga nakakita sa lugar. Ang lalaki di kay nga nakakita diri mo, ang nakaputi nga lalaki. Amo siya nakakita kay na. Gani. May nakakita diri. Kung sino diri mga residente sa area, no? Diyan siya nga lalaki ang nakakita. Kaya may report election mo nga may 4 kilopok sa narbatihan. Sa likod sila. Okay. Okay. Ma-standby kami kay dali sa area, no? Ang guard tani, no, sa isa diri ka establishment, kiti ari kami sa gwa, no? Mga ka-aksyon. May police line na, hindi ka mo pwede kasulod sa... Hindi na kami pwede kasulod sa may police line. From this area, ari ding lawas. Masaylo kami sa ulo. Okay. Masaylo kami sa may piyak na lugar. Lapit man lang, no? Dara sa may dalan sa San Juan. San Juan kami area, makanto. Okay. Lapit ka mga ka-aksyon, no? Ating wala mo dito nga basta makatuwa ng lugar. Ang lawas akson dyan na nga nakita mo dara sa buong sa may dalan sang Rosario. Ano, lapit lang gid sa lawas bang to sa gintero nga pulis nga Nepomuceno? Isa lang gid ka dupa. Uy. Isa lang gid action mark ka dupa ang kalayoon. Sa sagwa man sang gate. Perti lang gid ka lapit. Action ma? Sige action dyan. Lapit-lapit lang gid, dra lang gid, no? Wala gid hindi kita mo sinakalayo. Ang distansya kung sa dito na sa Puan na Ligad, sang Domingo lang gid pinaka laman gid ang bako sa tumaka action, hindi pa nato ma-identify or connect abi diretso gid or gilayon nga inikiling pagkasapos ang bangkay sang isa ka lalaki konektado ini, no, sa pagkakatay kay Nepomuceno. Pero kung lang taon na konti kami mga karatula diri nga gidbilin, damo diri nagasuspetso action mar nga most likely base bla konektado. Yes, dako ang posibilidad action dyan. Kung siyon tang senaryo, dako ang posibilidad. Dako ang posibilidad. Amo na lang tumod sa iban, dako ang possibility nga mahimo konektado, no, sa pagpatay kay Nepomuceno ining pagkasapos sa isa kalawas kay nga tiperte ka brutal ang ginimo mo, no? Grabe gid. Makabig ni siya nga, no, salvage victim. Kay salvage
kumo nga ginupdan sa ulo eh. Mhm. Ang lawas ari diri nabilin ang ulo layo-layo pang distansya ato pa sa area sang barangay 2 no. Di mga most probably ang measurement rin nila mga 5 to 7 kilometers ang kalayoon sang lawas dito sa ulo. Hindi ko na tulbi malapot rin kapulisan sa station number 2 number 1 with Police Major Ramil Sarona. Aram sila bisulod sa police line. Ginatingwa naton o ginatry naton nga malapot ang bahay naman sa station number 2 because dito sa station 2 masapos para sa ila kay kumo nga wala pa turbatahan sa police line. Yes. Ang ulo blackson madugod na ginbilin naputuso sa plastic. Ginbilin lang gid siya sa kilid sa dalan, do ginaboy lang gid siya. Gindagdag, abi, gindagdag. Dugin dagdag Oo, ng gate. kay ang ulo, yes. Dito na nabakod, may nakitaan sila kung isa ka van, amo to ito Innova, nga dugin buksan ng lang bintana, kag do maging bilin nga basura nga nasulod sa plastic action bar. Dugin na boy lang. Dugin na senaryo, no? Nga natabo, diri ka sa mga gabi, sa pagkasapos sining bangkay, sining isa ka persona, mga ka-aksyon. Sa luwat na mga pamangkot, may identity na bala kita, wala pa kita gyapon, identity, kay budlay identify, kung mga wala sang mga ka-aksyon, no? Wala sang ulo. Hindi dali-dali nga makitaan sa aton nga mga otoridad. Ano ka daliwat aksyon dyan ang panapton sa atong lawas? Aksyon naman. Ang ginasoksok, ano gani liwat? T-shirt, hindi ko ma-identify ano colors ng t-shirt. Okay. Naka-short lang siya nga do checkered or may pattern or may printa. Naka-sinelas. Tambukon siya nga lalaki, kung ba siya nato niyang tiil pa ka panglawason, dakuon siya nga lalaki action bar, no? Ang action bar wala na report, pero tani i-report rin mo sa Action Night Patrol. Kaya ang isa na kasaksi nga na-interview sa station number 1, nga nakakita sang eksena sang krimen, nagpayag nga ang gunman nga nagtiro kini Pumuseno, tambukon nga lalaki, nga Moreno, action bar. So, ang iya rin nga description nga makita natin sa mga gabi, do kaangay, no? Dakong possibility nga do pareho gid kay Amari Police Major na kini sa interview ang ila din nga nabaton nga impormasyon ang description sang lawason panglawason pero tambok and then Moreno action mar no and do pareho gid no sa tundri nga nakitaan subong nga gabi maka-action pero not yet to be confirmed kay gina-studyoan gina-investigaran pa diri sang station number 2 para ilagay action mar matumod kung sino gid pala ining nga persona nga ginlutang o kung nasa Juan Abitri no patay wala ti of course wala na ulo patay gid ining nga persona sa luwat ginaklaro ko ang crime scene o koneksyon ko sa riin na sa Juan ang lawas ining isa ka persona area kita sang Dalan Rosario barangay 38 mismo kung action mo go ahead action dyan mismo kung sa diin na sakwan man o kung nabigin luphang si Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno sang Domingo sang hapon. Ang lawas niya nag-aapa ini sa action bar nakaposas ara sa likod ang iya kamot do may posas mo galing nga nakit-ani no kaya pagkabot kinaton timely gin na paidog kita gilayon kag gin ayo sang kapulisan nga mag-move out para maputahan sang cordon ng area hindi makontaminate ang lugar. According to sa mga residente, 4 na lupok ila nabatian. Ang moto pero makita kita bato 4 gid kabilog action mar ang nagalapta sa kilid sang dalan and then ang mga bato tumutong mga tanda balasang mga basiyo sa aras lutang nga mahimo na recover diri mismo sa crime scene. Ang mga residente ako nang ito lang gate dito action mar sa likod to may ara ada mga nagarenta o kung naga-star ade kay kada ko sang balay mong kahoy siya tusok sang balay pero damo sang residente nga naga-tinir doon ako rabi nga nagarenta sa lugar. Natibot sila pagbati nila lupok na ginawa sila ganun pag ginawa nila action mar kita na lang nila yung mo to lawas ka lang gidya kalalaki nga nabilin galing kito may nakatimbre sa itong kinakita gito nila nga binitbit ang ulo wala maka-action no? Ang ulo binitbit gid dari bila pakita naton tre ayan kita diri sa area no sang barangay 2 action mar tulad mismo sang Bacolod lapit lang gid kung sari na sa Juan ako ng lawas abi nakitaan maka-action no ari kita diri sa area na sang barangay 2 syudad sang Bacolod kamakon mo diri lang gid sa may tubang balasang depot dampi action mar di ba may mga depot na diri mga bulabaligyan diri sa tapa
action Marlon, and then subong Ridrio ang lawas binilin, no? Diri ginabilin action Mar. Now kita pala sa patrol, no? Okay. Kay para makita naton diri kag maplastar sa tumaka-action ang senaryo sa lugar. Try tadi, no? Now ko action Mar. Dilo ko na kon nga cellphone. Anyway, dito na kita halin sa area sa barangay 38, no? From 38, ari na kita din naka-transfer. Dari lang naging bilin. Sa liwat, no, ang lawas niya ara na sa 38, ang ulo dari bilin sa may area sang barangay 2. Aryo, may sako action Mar. May sako kita nga nakitaan, and then sako may plastic ginabilin diri, no, ang ulo. Dito lang pa. Okay. Diri ko sa may piyak, no, mga standby, mga ka-action. Ari diri ka pulisan naton, ano na sila, no? Iwan na katapo, diri sang special weapons and tactics, naka-standby na diri sa lugar. Okay? Mga ka-action, subong nga gabi. Kita natin direksyon, duha ka sako, and then may plastic na gamay. Sa sako ay naiunod, no? Way na unod mga ka-action ang sako, pero ang ulo ara sulod sa sako, ang do plastic na puti blackson diri man isa sa tubangan gani isang ginsapuan ako nagintiro man to naligad lang mga binulan. Diri man area, no, tubang diri sa ano ni Angelica Store, Angelica Store action Mar. Kita diri police base ba nakakita diri sa area kung paano ini nagluntad, no? Paano nila na-identify ini nga persona ako nabi nga nakita mga ka-action nga bilen diri sa lugar, no? Check ta diri. Hindi pwede action dyan makita ang nawong yan, no? Hindi. Basi bala kung may makakilala, basi kung may tanda, bala ka nakakilala, bisan ulo hindi na tunay direction mark, kinakasulog sa plastic, wala nila gintandog. Okay. Ang ginaulat rin nila, ang katapos ng scene of the crime operative konsoko na makasaylo sa lugar, no? Or sa crime scene. Dito sa piyak ko, wala pa ito abot ang soko, sumos pa, dari matugidugayan, pero dari maka-aksyon, no? Anti-suma sa makabot. Ang ulo, makita ninyo, di ba may tatlo ka plastic action sa itong Facebook Live? Yes. Sa tuo, may gamay nga plastic, color green, wala na unod. Sa tunga mga ka-action, may plastic nga puti, transparent, para dira sulod ang ulo, kahit di sa pinakapunta, arad ang ulo mga ka-action. And then sa wala naman naton, ano na yung kung sako, balance ng feeds, sulod lang ka feeds action mo, wala na isang unod yan, no? And then, ayon naman mag-ahete sa mga kapulisan, Police Station number 4, sa may wala ko, si Police Major John Ray Batadlana, mga ka-aksyon, no? Naka-on standby sa lugar. And then, nagabulig man dari identify sa area. Naka-contact ito ang Police Captain Paul Vincent Pendon, ang Station Commander sa Station number 2. According sa iya, in a while, no, makahatag na siya sa statement na ang kotse diri. Pero may mo ginaulat rin nila ang Sir of the Crime Operative Consoko. Para di sila technical, no, that's why galing wala diri lagi natandog ang lugar mga ka-aksyon for to make sure, no, na hindi diri ma-contaminate ang area. Diri sa lugar man ko tabi si Mary pa diri ba man ko tabi iba na kung ano diri nga natabo sa lugar mga ka-aksyon. Base may mga additional inputs or details diri mangitang-ita ka diri. Base may mga nakita diri nila, no. Kagawad, basi mamako to dito Kagawad Oro sa barangay 2, no. Ay kapitan guro, Kap, basi may tara si Kap. Kap, may gabi. Ano nakita na din? Sino nakita ko, no? May babae lang nang mga ano man may nag-standby man Bali ano ko, no? Anong information nga ba to, no? Kap, ano ko na nila sa ng ulo? Hindi may nag-aboy nagdadampi sa may guma bala. Oo. Tapos bukad na lang sang nagaduda sila. Bukad sang traffic enforcer nga nagapungtindog-tindog man. Oo. Kaya nakita yung ulo, matunanawag sila yun. Abo sila, ito yung basurahan na sa kilit ng dala? May Abo ng kuman, oh? Ang bot sila, may salakyan, nga nagpundo, nga naghulo, kabilin? May hulog lang kami mga ano. Hindi ko pa identify, hindi matusanan. Basta may nagdagdag lang.
Ang traffic enforcer nakakita. ang traffic enforcer nga. Pagbukas sila, kibot sila kuno. Kadto gaduda sa nga daw may gaduda sa nga daw lain na ti dinukad siya Hindi ano kan ulo. Paano naglabot sa nga hinahaboy nila golpe? Ginbutang mo lang kanon nila. Yung nagaboy na. Kibot duro nila, no? Na Oo. golpe. So, ano ka the first time din habuyan, no? Manali kay Musti naman niya din ma-identify naman patay dito sa red ko. Wala daw, permi ginadi sa peso. Tungod dun. Pero kapangulo, hindi nyo kilala. Nakita nyo, wala? Hindi. Hindi naman makita. Hindi naman ma-identify kay ti. Amo man ang naman. Hindi na ko ma-identify. Isa na ko ni doon. Hindi mo gusto sa kilala siya. Okay. Oo. Bali, ano ka, o nga, pali, ulo na lang git. Ulo. Ang ulo lang git kilalaki, mo na, Oo. kalbo, pick up, mamang, may picturean ka rin. Ulo. Wala sa bala, no? Doopaw. Dito friend sa Facebook. Doopaw sa kap, no? Oo, doon. Tapos ulo lang git. Sige. Okay. Sige, kap, thank you gid, thank you gid. Ano na siya? Upaw ang iyang ulo. Okay. Ang topic yung post, sa aray pa di ka pa nakasanda kayo na. O, naglakad sila. Naglakad na sila. Okay. Taga sigay man. Kaya nag-standby sila. Gatidog-tindog sila. Sige. Captain Chogida, Kapitan Gingging Bangguanga, sang barangay 2, Action Mar, na istorya na pagbago kinamang. Pasak na ba sa GC na ito ng itsura sang lalaki? Amaning sulod sang itsura, yagin, no? Pasak ko Action Mar ang ulo sang lalaki na itsura, yagin, para ma-identify niya. Okay. Sige. Muna maka-aksyon na sa lugar. Okay. Basi ang takson dyan, daw ka preska pa sa mabulag bagay, no? Yes. Bago lang din. Preska gid. Dugo. Pasensya sa mga nagpamati, pero kadugo maka-aksyon, no? Ang itsura, ang plastic puno ka dugo. Ang mga nga pagpayag dari kapitan, may source naman kita, no? I think pwede na kita sa ma-post. Ang atong dari nga detalye, ulo ni sa mag-aksyon. Ako di ka Kapitan Bangguanga. Imelda Gingging Bangguanga sa barangay 2 nga may nag-isa ka salakyan pribado, nagdulog, ginahulog ang sako sang feeds sa may goma, makaksyon sa poste sang suga, no? Pagulog, may nag-standby diri nga mga traffic enforcer, tingala sila, binuksan nila, pagbukad nila ba, sus, ulo yung kalalaki, galing unod. Amo na nga binabuyan, garo nila, pagbuyan nila gamay, ati, amo na nagkagto diri sa may dalan, makaksyon, amo na kita ninyo nga nagrap tao na sa dalan, ining ulo, mismo makaksyon. Okay? So action dyan sa ginsent mo daring laragway, sang nawong sang sinang Yes. pugot nga ulo, kung kilala, pwede mo action dyan, makilala mo, di ba? Yes, Kung pero pwedeng sila, hindi nila kilala diri, no? Oo. Hindi nila identified. Pero kung ano mo ni siya, Kay medyo klarong yan sining nga nawong no? yes, mga kaksyon. Oo. Amo na subong mga tunion, no? Ang makita nato diri sa area, mga ka-aksyon, pero hindi nila diri ma-identify. Siguro kung ma-post o kung napagawa nila ng pictures ng lalaki, is basta yung ulo niya, bala? Post na identify, galing kaya problema, bala kung sino din magpalapit, kag mag-confirm nga, mata ko na, no? Especially pa itaas ng mga ka-aksyon, no? Ang lawas si action dyan, way man sang, way man sang patimaan, bla, may mga tato nga lawas siya, way man, no? Hindi binatunggid makitaan o ma-identify nga lapit-lapit, kid bala? Kaya nakagahapa siya, and then samtang nagapaon sa maka-aksyon, ang sitwasyon is nagaposa sa mga likod, no, ang iyang kamota. Ako din kay Pres Major, Amin Sarona, sila mismo na budayang may identify, pero makabulik sila din sila kung ang ulo, bala mabibaluan, gid nga mo gitong lawas, pero ako yung possibility, no, nga makaksyon ang lawas, kinakita sa may barangay 38, ang ulo, amo man ini, no, mga kaksyon. Puti on collection dyan nga, nga tinuga? Oo. Puti-on sa... ang short lipot, ang short niya, kag tulot shabby ang panglawason. Yes. Gray ang iya sa t-shirt. Gray ang t-shirt. Yes, ang iya sa short action dyan. Based sa padala sa aton is checkered. Checkered. Okay. Checkered nga blue
with daw may mga stripe nga gray or white. Red, Okay. light blue, blue nga checkered, no? Oho. Amo na Sa- siya ang, ano ya. Mhm. Okay. Gahapa sa hilamon asun dyan, no? Gapa siya, gapa. Oo. Oo. Pwerte, no? Tapos, makita kami tato, sobrang may identify na ton. Mhm. Kaya kung basihan tang sundan sa Batiis, siya daw Waymad, no? Waay. Oo. So, ko na lang sundan inulat sa bunda. Sino daw kayo operative? Ang Okay. maginulat kang atong yung otoridad, no? Okay. Subong nga gabi. Sa liwat, gina-clarify naton, klaro naton, ha? Okay. Ang lawas, nasa Puan, Barangay 38. Dalan Rosario, Barangay 38. Mm. Ang ulo, diri na sa Puan, Dalan San Juan, Purok Sigay, Barangay 2, Surad sa Bacolod, mga kaagsuan. Initial information pala ang ginaulat naton, statement from BCPO, kaya nagpakigangot na makitawid police, ang major, basi makawag sa police major, sir, nagkabana, or ang station commanders, no, sa station 2, station 1, makaaksyon. Damo ginagambal, this is very much related sa kaso nga pagpatay kay Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno, ang miyembro sa City Drug Enforcement Unit. Ilabi na nga may karatula nga nabutang eh. Ang karatula hindi basta-basta itong note o kung nga ginpagwa nila, gapanukot dito yung utang action mar, no? Oh. Ang karatula nga nabutang, sibla sa mga listeners, ano? Bayad utang, interest pa lang, kapital preparar, para suma total halong Bacolod. Sa statement, the statement is very strong nga nagasuggest something nga doon nagapanukot gid utang mga kaaksyon, no? And din nakulubaan sa ito, mas mga listeners, mayroon pa din capital preparar, no? Gani man, kakalulbaan to. Oh. Capital, no? Pa-preparar para suma total. Naglatabo. Ang kalatong statement, Oo. man, si Oh, sige. police, sud nga police ang arena sa area. Area na nason dyan niya sang Station 2 ang sa ulo, ang salawa sa area sang Station 1. Station 1. Okay. Ari ba basi may initial diri. Kay nga ari diri mga kapulisan naton man sa nga Station 4 adi si Major Batadlan eh. Gina-check naton black action basi sila members sila sa task force. Sir Batadlan, no? Kay tikabalo tibala nagdiyo nakabay sang task force ang BCPO kay nagmando na si Police Brigadier General Rolando Miranda nga maka-create na sa task force after nga nagmando man si Police Brigadier General Rolando Miranda nga mag-create ng task force into Chief PNP, no? Guillermo Ilazar nga nagambal na nga create na ka task force kinanglanon gini maka-aksyon kay amo ring pinaka-importante nga mahibaloan naton kilayon kuno nung nagluntad kag madakpan ang mga suspetsado sa krimen. Subong kapitan pinanggid ato na kwan statement, Station 2 wala pa gid diri sang official statement. Okay. May nagtimbre action, may nagtext sa akong action mar. Okay. Ano do kun malabot na kuno through phone ng anay si Police Major Ramiro Sarona kaya ra gito sa katunga sang crime scene. Ginaulat nila nga makaabot ang katapo sang soko, no? Kung gusto gid initial details, no? Kay tibudlay para sa iya dito nga makapalapit sa may o kung sa may police line dampi kay may gina-facilitate sila action mar labi ang ating lawas at dito gyapon sa crime scene action Marlon. Alright, subong nga mga tinion naka-cordon sa gyapon ng area pero ang information diri naton nga nabaton most probably diri mauna kadto, no, ang SOCO o kung sila the crime operative kag para at least makakandak diri sa thorough investigation ako ang ulo sang lalaki nga diri nakitan. Ang ulo sa mga liwat diri gid sa pinakapuno diri sang antis sa aton diri sa ulo lang gid ang area. Ang liog action mo dugin gid kakasgid bilin didto sa may area sa barangay 38 tubtob sining alawas, no? Then asun dyan nga din nga portion o diin nga lane Sandalan San Juan kung magatubang ka sa northern portion. Sa tuo, kay Sa tuo sigay siya. ang tuo mong ang Okay. wala kagay kay. Okay. Sa sigay gid saya lagi sa tuo. Tapos may poste diri sang kuryente. Ulohon na nang isang barangay hall sa barangay 2. Pila ni ka metro sang kalayon, estimate ko diri mga most likely mga 100 meters ang gina-distance from barangay hall sang barangay 2, no? Maka-aksyon dari nila ginbilin ang lawas ng isa ka persona. Sa tigil day, masibla may ari daga update sa piyak ko. Kay do damo sa dari istorya o makuha ang statement, no? Ang suko asun dyan na. Wala, siya. Ang suko ari man sa Bacolod.
Sa Ora daw sa Nopo. Asa ano pong headquarters? Yes, yes. Okay. Base kung kapadulo naman siguro May mo, kapadulong naging sila Action Mar, dari sa area, no? Mhm. Pero kina-check na ton, black, kay dumay nagatimbre, di sa ton, do identified ni kunong lalaki ngayon eh. Oh, mo gani kay daw kadamo sang nagpadala mensahe sa aton action dyan sila nga ops daw ka familiar sang nawong ya. Oo, no? Hmm. Okay. Sige. Ginapa-identify ta. Hindi ta ka-clear gid kung siya gid. Mhm. Pero ginapatumod o ginapa-identify ta, no? Sa tot ka mga kapulisan. Mhm. Di man ko to sa ton, di nga compare. Okay. Pre, wala pa si sir? Naglakad pa siya? Okay. Why din traffic enforcer kita? Naglakad na sila. Okay. Okay, sige. Oo. Sige. Okay. May ginatumod sila maka-aksyon, no? Nga ko na, ang mga tugantari nga detalye. Pero from the crime scene, kung nakita natin, may mga residente rin sa lugar. Amo rin pakita natin, mong basit na nakakita, bala? Sa area, no? Kung na paano, may nagkarabilin, pwede ka mga naman? Mga sa kulapan kang pula gini no aksyon naman Aso dyan base kon ang soko bala base kon dito mauna sa lawas kay kon magsiling ta lawas may short to sa ko base may wallet tong mga kuha bla identification aso dyan. Yes, i-contact ko na no si Sir Sarona ang hepe ng station number 1 kung ano initial action mar no kung ara na ang katapo sang scene of the crime operative. Action mar kapag ang isa na ton sa telepono basta makasabat no si Sir Sarona kag makatag na sang additional inputs sa shooting incident na nagduntad sa bunga gabi action na Marlon. Pero wala na garing pagyapon ang iyang telepono. Okay. Basit may gina-ikot kay pati kasako sang station number 1 action na Marlon. Okay. Sige, dari sa isa ka number, no? Basit pa lang maka-contact kita sa iya. Katag di sa saton sang details. Okay. Action na ba? Dari nag-link kag i-try ta sa contact para at least makapangkot kita kung di mauna ang soko diri sa lugar o kon sa piyak no. Gina-try ta gid contact action mar no ang katapos ng kapulisan subong gabi especially sa area station number 1 for updates no dito sa crime scene. Anyway, sir, what ari kita diri mismo Japon sa area sa barangay 2 gina-try na kun diri sila nga malabot. Kagawad oro, okay. So wala action mar, wala statement. Anyway, try tabi. Kung ano kid. Basta mga dugang din sila na mga clarification. May mga barangay officials na mga nagkanto dara. Yes. Si kapitan lagi na da. Okay. Ari naman din si Cap, no? Pagawad, ang traffic enforcer wala din. Nakakita. Wala din siya. Okay. Kung sa gabi na wala may nagalibot pa. Nga may nag-patrolya nga tanod. Wala pala no kay T9 ano pa lang. Ara ang mga standby po sang tanod sa barangay. Ara lang dito. Ara lang sa. Pero sa wala pa. Pero sa nakakita na wala ba may magalibot nga Wala pa kay wala pa man curfew time. Actually standby po sa tayo. Okay. Sa standby po sa mga munang oras na temprano sa barangay. Sibot lang no, amo na yung kailangan nakita. Ilang dito action dyan. Pero ang lalaki nakita niyong iaulo kagawan. Action dyan do wala pagid na lang guro nakakita ang tangduig ko sa pagid for certa. Pero wala man nagdugay kay syempre good life man natuntut yun action dyan no. Pero anong info ko kagawan diri mauna ang soko or ano man kadto na. Action dyan sa pulis ano ang soko ta kano ato to sa Lawas. Sa barangay 38. Okay. So natong ginaguro to action dyan matapos before yung sila mag-proceed. Okay. Sige. Kagawad kinyo kita. Kagawad oro. Masaylo kami Tokson Mar, no? Oo. Sa piyak. Tutang. Saylo kami sa piyak. Babalik ka mo sa barangay 38 sa Lawas. Okay. Oo. Kay base Okay, kung may mga nakasiplat balason na dyan tuwa before nga ginbilin ang inang Lawas na. Oo.
check na natin, basta may nakasiplat, nakapalapit, aksyon na Marlon. Tulot Ay, tulot temprano pag sunjagin na, no? Mga more or less, mga ano oras. 9 p.m. Oo. Las 9, sa gabi. Mhm. Amo ginanila oras na kitaan ining lawas sa Persona. Ano ka sunjang, may idea ka? May CCTV nga naka-set up da sa area, sa barangay 38 na? Sa barangay 38, kung sa palibot, actually, madamo kinida CCTV. No? Mhm. Kasi may establishment dira, dira ang sa Shoe Express na rin. Oo. And then, lapit na dira ang balaligyan, mga dalag ko, balaligyan. May mga CCTV sa mga establishment palibot na nakakita kung anong naglabay. Mhm. Pero in terms ko actually, kung paano nagluntad, ang gina-challenge man sa station number 1 mo, hindi nila makita ang ginayon lapit kung paano ang nagluntad action mo, ang shooting incident o karabing paggalupang. Di, makabil siya natin nga shooting incident, pero ang victim, action na Mar. Balang ka na ka Anyway, ng ason dyan kung maigo sa balang lawas ya? May ara, igos ang bala. Oh, okay. According diri sa mga residente, ang igo sang bala do somewhere sa lawas. Mhm. Sa lawas ang igo. Pero, ang hindi pa natin mapadpot kung hindi exactly ba? Mhm. Okay? Dindampi ang injury action Marlon. Mhm. Airways sa liwat, going kita sa piyak ng area, kay ati ang timbre, ang information from Kagawad Oro, dito muna, no? Ang soko, kasi amugin mo na tuod eh. Dito di ang lawas, una na kitaan, kag dito man siya gintiro initially, no? So dito gina, ang process is dito gid. Okay? First time Sige. mo rason dyan nakikita sang tao way ulo eh. Ha? First time nga nakikita tao way ulo. Hindi, may aran ako na cover eh. Sang una, ang nagligad. Oo. Mhm. Galing kay iniya first time nga nakitaan din ng ulo. Oo. Amo na medyo mabudubudlay diri sa area na to, no? Pabalik ka mo Okay. subong ha, sa barangay 38. Pabalik kami sa barangay 38, rin kami sa may area sang dalan kato Slao. Mm. Lapit lang man no? Lapit lang man diri sa area. Mga pamangkot, paano nag-shooting incident? Pero paano nag-shooting incident, no? Nag-shooting incident sa kay based sa information nga aton nga sa area, may 4 kalupok nga nabatian. Nga gintiro mga kaakson ang lalaki. Ang naman sa nga ginutdan sang ulo, kaya ang ulo niya gindala sa mga tagluphang o kurabi sa mga suspetsado, binitbit, ginsulot sa ako mahimo, kindilin sa barangay 2. Klaro, no? Amo na ang aton nga area diri nga nabaton sa lugar. Pero in terms kung paano kung ano pag madugang nga detalye sila diri, karon ginaulat naton kay ginabaden naton sa mga kapulisan, ilabi na sa area sang police station number 1, third station number 2, action Marlon. Lapit na lang ka mo, ason dyan? Ari na kami, lapit na kami, no? Okay. Okay, lapit na sa area, kay para mabala naton diri ang sitwasyon sa lugar. Para kay 38, siguro kung may mag-augment bala, Oo. pwede na lang siya sa may barangay 2, kami diri sa may barangay 38, mga ka-action team, mas lapit-lapit na barangay 2 sa aton nga area, sa aton nga radio station action Mar, no? Okay. Hari kami diri sa may Araneta, lapit na nga portion, we try to check, no, kung kamusta na ang sitwasyon sa lugar, kag baruan. Erwitin ang mga kapulisan naton for 2 stations, naka-on alert, naka-on standby, ang Bacolod City Mobile Force Company, sa Bacolod City Police Office, ang nagalibot, sumong nagakandak sa dragnet, ang aton nga mga kapulisan, ang mga police station, tiwa man sila diri pawala, kay tiwari din sila, may nagabantay gid sa mga police station, ginatutukan gid ng tag sa mga police station para hindi magalin o kung hindi ba naman katalaksyon mga nga mabantayan gid sa mga areas diri nga nasa kupa nila, no? Okay, so buong gabi, ang Station 2 commanders, ang commander sa Station 2 nagalibot naman, nag-check na sa lugar for possible diri, no, nga madakpan ang suspetsado, nag-flash naman sila nga madakpan mga ka-aksyon. And in ang Station na number 1, RDC Police Major Ramil Salona nagatutok sa crime scene, diri naguna abing katapos ang scene of the crime operative. Okay. Bagong nila nga response mga ka-aksyon. In terms of identity karon, di pa natin mabalaan na, kalado gid ang identity na yon.
paano nagluntad ining pagkasapos ang isang salvage victim nga makabig naton. Basi dugay-dugay may maritigid matipon pagid ka mga statement from our police, no? Or abi sa aton patente nga nakakita sa eksena sa krimen diri sa lugar mga ka-aksyon. Ari kita, nakaabot ito diri sa crime scene action mar. Ari naog kita para at least wala mga kastar naton luwat ko ano ang mga pinakauli diri no nga senaryo sa area mga ka-aksyon. Ari na gid man no nakaabot na diri katapos ang scene of the crime operative ng Soko plus start today. Action mar no. Basi may initial na diri ang katapos ang Soko, and then ari naman diri si Sir Pendo no. Ari diri sa naga ibot na ang Hipe Station to arada. Ari di may Bakapuan. With yung mga hepe ilabot sa Bakapuan di ba. And ang ang station number 1 karon nga gabi naka-on standby na di maka-action. Sa tabi ay atos sa spiyak na tungan sila atos sa tunga dito nga area action mark. Ara na ba nakabot ang Soko action diyan? Yes, ang Soko nakabot diri. Okay. May nakita ko diri may mga markings na sila apat na ka-markings no. Ang nakabotang mga ka-action. Apat na boat silingon, may mga recoveries na sila, apat na kabilog. Ang lawas, arag yapon, may sa tupadya, magibutang sila nga number 5. Number 5, oo. Salon, Number ikalima na nga marking. Ikalima nga marking. Yes, may number 5 na silang gibutang. Si Sir Sarona, tawagan taliwat si Sir Sarona, basi bla makagwa-gwa di sa gamay. Kag makatag sa itong initial nga update na mga ka-action diri sa area mismo sa station number 1. Kaya kung makita natin diri, alos wala nagigipig Amerika Team, wala na tao, wala na residente, wala na may nagaplastar, wala na may nagalibot, o kung even mga CCTV, mabalaan na kung may CCTV, mong kayo may suga, hindi ba makita action mar? O kung rabi ka may nakita, kaya rabi karon nga igpat sa TV, di ma-identify mo gina siya, no? Pero dari yung area, why this kita may kita nga nag-igpat, abi, no? Sa lugar mga ka-aksyon. Okay? So, tuplo sa rin matanion, ang lawas, may pa man na baliswa, way pa na baliswa, no? Action mga. Nga action dyan may nakita nga mga hilamon ha. Anong area? Anong area Sir, dyan? may gabi, Okay. sir. Sir, may initial ka lang, sir. Ay, na-identify pa man eh. Ari pa po sa area. Pero ano ko na, sir? Ano oras sa sakwan, sir? Estimate lang, sir. Mga anong oras to? Mga 9? Anong oras to, sir? Oo. Mga pasado 9, sir? 9 p.m. Oo, 9:10 siguro. Sir, confirm mo lang utod with ulo, no? Wala ulo? Okay. Subong, sir, gina-investigate pa na kasok. Ari pasok ko. Okay. Okay, sige, sir. Thank you so much. Action naman, no? Initial statement ni Police Major Ramil Sarona, ang hepe ng station number 1. Action, man? No, layo ka mo, hindi ka mo pwede makapalapit-lapit, no? Kay Sir Sarona? Dito sa sa Lawas. Hindi kami kapalapit layo, gid. Layo gid katama. Okay. Layo gid katama, no? Kinaka-cordon, ari kami sa police line, no? Ari ko gidikit sa may gate, no? Sa gate makaksyon sang isa diri ka establishment, no? Pero the establishment has nothing to do with the incident o kung saan natabo abing crime scene diri. Ari lang kita lapit-lapit sa area, aksyon mar. Pasensya gid, no? Nangailan ko the augmentation kito hindi gid masarangan magtabok-tabok sa tukag barangay 38. Sige, action dyan. Okay na, no problem. Proceeding na. Ari lang ko dito po nag-standby Okay, sa sige. may area sang barangay 38 makaksyon. Wala nato mga kapulisan, ari doy kag nag-conduct na sang investigation kung nakita naton sa crime scene. Okay. Wala pag additional input, additional details. Sige. Okay. Si action basta na timbre na seniors direct the report, hindi ko masabat itawag na. Anyway, subong matanion diri sa lugar ang sitwasyon sa diri, may ara sila kinapasugan nila ang abing liog, no? Kasi din tong gorot sang mga suspetsado. Okay?
ari di magka-aksyon kinabukad, ila ginalantaw sila. Okay. May information diri panabot sa ng kapulisan bisan kuno ID duwag gid sila may nakitaan nga nabilin diri sa lugar. O kuno nakitaan abi. May ginalantaw subong ang station number 1 even sa Sarona. Pero at least confirmed action man ha. May official report kita from station number 1. I think exclusive there is Action Radio Bacolod. Konfirmar Police Major Ramil Sarona nga ang nasapuan rin nila wala sang ulo nga lalaki. Okay. Nasapuan pasado las 9 ang takna subong nga gabi. Wala pa sang identity, hindi na makilalaan, wala diri sa mga ID, so kung additional information, kinaimbestigaran nila pa, no? Hindi pa nila diri matumod, action Marlon, kung ano kid ang natabo siniman nga gabi. Wait again, sir. Action Mar? Wait Okay. again, no? Plus the connection Mar. Sige. Wala sila sa signal sa area. No? Para at least Sige. Sa mga late tuners na to pamati kamo sa live report ni Action na John Diaz sa hindi lahog nga sahig nga krimen ini no. Ang lalaki nga ginapatihan biktima una sang shooting incident ginbilin lawas siya way ulo dira sa area sa Barangay 38. Ang ulo na sa puan dito naman sa area sang Barangay 2 no sa dalan sang San Juan. Action balik si mo? Action Mar, no? Ano na lang guro, additional background bala. Ining kaso tulad ini Pomoseno kung diri isa din sa action man na sapwan kay ginpamangkot to bala kina Action Mar si Police Major Ramiro Sarona ang hepe sa station number 1 Action Mar. Hello Action Mar? Go ahead. Gipapakaso naton kay na sir, related ba lang kaso ni Pomoseno sa kaso sa pagpatay sa isa ka lalaki nga dito sa area sang Reclamation Barangay 10 sang Webes. Okay. According to sa ila, isa na karon nga ilang ginausi sa Action Mar. Why nila ginadula ang posibilidad? Waay kay Okay. atong lalaki nagagawa ang report nga do asset sa kapulisan. Ang cellphone Action Mar sang lalaki ito nga nadak sa patay wala nakitaan. Kung sa diin ato digtong mga contact sang mga police operative. So, ang pamangkot sinidri kay dira si ni Pomoseno sang patay ini sa hapon Action Mar. Wala siya plano yang intelligence monitoring. Galing kinakatulong siya sa area para makadag intelligence monitoring kay may nag-contact sa iya. Okay. Nagabot sa area, gintiro na siya. So, amo na ang ginaangot-angot rin nila, and isa pag isinadira, ang identity, ang ginatumod rin naton, kay may nagatimbre ng mga kapulisan na most likely identified nila ang lalaki base sa itsura na ilang nakitaan Action Mar. Okay? So, amo pa ang ginakulat na ito na-confirm from our police chiefs, no? Ang epesa nga aton ng mga kapulisan. Nagsilo na no si police captain Paul Vincent Pendon kay si Police Major John Ray Batadlan dito sa piyak naman nga area ng crime scene Action Mar. Gusto din sa puan ang ulo sang isa ka lalaki. Okay? Subong nga matunion, may additional sila, may additional nga sector ko may additional diri nga additional diri nga okay, may ginabukad sila. Action Mar, no. May ginabukad sila sa lawas. Diri ang katapos ng sinabla mga operative ng Soko. May gina-check sila. Okay. Subong gabi. Ginabasog nila. Lawas ini ang ginalantaw mga action. Okay. Action Mar. Okay. Okay. Sige. Ano yung Action Mar sa lawat, no? Ang sitwasyon subong gabi. The security markings ang katapos ang station number o kanang Sinabla Crime Operative kanang Soko sa lugar. And then ayon tatubing guardo. Kasi may itong guard. Okay. Nung guard. Diba, kot ka ba? Okay. May CCTV ka mo di? Ha? Ano na? Gubain yung CCTV. Oy. Pero sa una, may naka-install na di. Pero pinakabilog. Duwa lang sa tubang, pero duwa sa tubang. No.
guba na gali subong. Subong guba kay pinapatay nga mong pan. Pila ka lupok kayo nang nabatian nyo? Do mga 5 baro. Asod-asod lang kina? Oo. Pero nakagawa ka mo din ako. Wala kay ari ko din sila mo. Open pa ka motor. Okay lang magawa. Okay. Dugay pa? Dugay pa. Nakita nyo mo na ng sitwasyon? Oo. Pero may nabatian ka mga nagasinggita, nagapakaibulik. Lang mo ta pagbaramon ay nakita naman mo na. Ano ko nung singgit yan? So, ang nagsinggit niya, bira mo lang. Nakakita ako na nakakita na. nila nga mga sitwasyon. Nakakita na. May salakyan nga nakita. Wala na ako kita. Ba't yan? May salakyan, wala na. Wala na. Kaya bagba ko, Action na man, no? Mhm. Ang isa ka gwardiya diri nga according sa iya ang nabatian niya diri 5 ka lupok pag di action mar, no? Kinakay naton according sa isa ka gwardiya 5 ka lupok ang ilang nabatian, no? Diri sa area. Ang isang gwardiya action mar sa establishment pala, no? Guard sa isa ka establishment sa diri nga mo to ang nakabati nakagwa. Kaya balikan pagbati niyo kami nagasinggitan moto action mar nga nakagwa sila. Pero wala sila makita ano kung may nanaog di nga sa salakyan, no? Wala man sila bati ako may salakyan o kung wala. Pero mo nang ilang nabatian diri sa lugar, pakita nila kuno ada nagamyango ng ining isa ka lalaki action mar, no? Ining gwardiya na istorya napon ng edad 29 anyos diri mismo sa area sang barangay 38 Surad sa Bacolod mga ka-aksyon. So subong nga matunion, may ginausisa pagid sila, may ginabukad, may ginapicturan sila lawas, no? Gina-confirm na naton kay this could be an identified salvage victim gid according to sa police na. Confirmed ina siya. Pero in terms ng additional diri nga information do wala pa gid so far, no? Ano mga ka-aksyon, amo na ang update, the latest update from the area. And then ginag-request na sila sang funeraria mga ka-aksyon na makakadto diri sa lugar para makakuha ining lawas no sining persona nga nasapuan sa mga gabi. May okay. Wala man CCTV kuno sa piyak establishment, no? Ang CCTV lang sa palibot lang pero not near o kun hindi ginang lapit-lapit gid nga lugar ko sa rin sapuan ang lawas sining lalaki. And okay. Sige. Okay. Action man, no? Natapos na son dyan ang pag-check sang soko sa lawas sang victim. Subong, Sige pag walang pa. iboy, nila, naghalina sila sa may lawas, sa palibot ng lawas ng lalaki. May gina-check nila sila subong sa mga hilamon, basib lang may mga basiyo pa sang armas dutanga. O kung na basiyo, abi, no? Sa balas sang wala pa matubang kalibre sang armas dutanga na nakita sa lugar. May gina-check sa ginauso nilang dalan, pakatudig to sa may dalan na aroneta, ginalantaw nila kung may mga additional doon na sila nga makita ang mga ka-aksyon nga mga gamit, kagiban pa, o kung abi may mga dugang ebidensya, no? Pero subong, tinaman na ito nakita natin 5 ka mga markings, sabot nga may 5 ka mga basiyo, pero in terms ko nung kalibre sa mas dotang unidentified pa ina sa gihapon. Pero layo na kinausoy nila ho. Pila na nakamit pero sa kalayon from the crime scene at ginasigigaron nila kay base bla kung may nagkaralapta o kung may nagkarahulog. Kaya kung lang taong action mar, ang mga bala layo sa lawas. Ang bala diri sa mismos dalan nagtarabog di ba ining dalan nilang 3 ni kalinya. One way ni sa mong hindi ka pwede ka counterflow. Ang one way sa diri ka malusot sa may dalan katuslaw. And then ma-left turn ka, pakadto ka sa may baybay, one way lang ni, hindi pwede diri mag-counterflow. So ginauso nila tubtub digto pakadto sa area sa dalan na Roneta, base kung may nagkarabilin o kung may nagkarataktak digto ng mga basiyo pagid. Dugang iba sa may mo nilang ebidensya, bala may baluan nila kung ano ang kalibre ang gingamit diri sa pagluthanga sining lalaki action mar. Pero sa gyapon nagpabilin unidentified wala pa matumod mga ka-aksyon, no? Okay. Ang ining persona. Sakay action an defense or action an na tembre lang kung okay ka na sa imo sa nga area kay parang at least ma-check naman ang imo sa nga area dara sa area sa barangay dos. Action dyan balik sa imo? Yes, nasa gyapon to sila mo tayo naka-on standby diri ang duha ka mga patrol cars sa station number 1 and then of course tapos ang Bacolod City Mobile Force Company naka-on standby man diri ari ding ambulance or kasi crime operative na service vehicle mga ka-aksyon nga nagka-standby diri sa lugar para makahim o kung nabigla nagkakandak diri sang mas maid-id nga investigasyon subong nga gabi mga ka-aksyon, no? Mga amigo to diri from Soko ari diri ang nagalibot man mismo
subong gabi. May mga tao sa may boarding house, ang target na di karon, base ba ko malimpyuhan kag makakas na makuha na ning lawas, makasaka to karon no sa may sa mga balay, makapul pamangkot kita kuno nung natabo, no? Kaya kung nataw naton, damo ang gulo damo possibility. Ganit. One possibility, hindi isa gin patay gid. Kadua nga possibility, diri isa gin patay, no? Kaya tapos diri mo sa giputon sa ulo kay makita mo akson mga may mo diri sa gin utdan sa ulo kay ang mga hilamon kay na may nagre-laptop nga dugo. Hindi nang iya diri nga ulo kung nabi sa gin digtog gin gurot, naga-press ka pag ibalang dugo action mark nga nagalaptop sa kilid sang dalana. Do ba ko lang kita mo sa tiil, wala di ka kusog yung tiil kay usually di ba kung mga manakit man aton pila ka mga crime scene aton nga na-respondihan o kung mga shooting incident kung dugay nagatiskog ang tiil mo. Diri ang area wa ay gatiskog do bag ulang gid sa action mo, press ka gid nga paglutang bag ulang gid tabo ang nga insidente. Tapos gahapa lang sa. Pero may himo no. Ano aksyon diyan? Anong nakahigot sa iya sa ring pagbaklid sa iya? Anong gingamit? Ang initial nga kaina nga report nga ginanamin mo ng pagposa sa iya. Oo. Posas ang ginbutang sa kabot ko niya? Kay ang gibutang diri sa iya do nito higot bra? Higot lang. So hindi sa pusas? Hindi sa iklaroon ko ha. Oo. Ang initial na ito ginapaglantaw, posas gid Saxon Mar. Pero hindi natin mo clear sa area no? Hindi natin mag-clear sa area kung posas gid sa may mo ba ko possibility man na base bala higot ito pero basta something gray or silver or black ang color action Mar. Sang nagahigot diri sa iyang kamot no. Nga basta ang iya diri nga sitwasyon is nagahapa gid ining lalaki mga ka-action. Okay? So far, amo na ang pinaka-latest diri nga update action Mar. Action dyan? Sige. Tipo ng action dyan na porosada, tipo ng additional information mo da. Kay balikan ta ka na dugay-dugay, i-check ko na sa action na ang defensor nag-augment sa bayan sang area sang barangay 2. Nga sa diin dito, nakitaan ang ginabatean pagbilin sang lawas, sang ulo. Sa sining ginpugot nga ulo, sa sining nasapuan, dira sa barangay 38. Action an, kamustang area mo da subong? Action, Marlon, mayong gabi. Nagsapat na mga ka-action. Ari kita diri sa area naman niya sa Barangay 2. Actually, kilidala. Nag-reaction na Mars. Kasi ang pinaka-latest situation diri is ang mga deploy diri nga mga kapulisan. Initial naton nga nakuha is anong diri kapulis. Kag may araman sa SWAT kag force multiplier diri sa Barangay 2 ang temporarily ginbutang danay while nagatutok dito sila sa Barangay 38 kay daw dito ang mas sentro subong aksyon na Mar temporarily may ari lang digin na pabilin kag after dito nila sa Barangay 38 is na-proceed man di sila kay para yang makakuha pagid sa dugang nga information pero i-try nato nga makakuha diri sa initial investigation basta may ari man diri sila sa pila ka mga impormasyon ang duty investigator sa karon sa police station number 2 si Police Staff Sergeant James Celeste try nato makakuha siya kung may initial na mga information even though ngati kung natawon ang scenario direction na Mar mga tao di nagginuha man mo ang subo-subo action Mar kadang social distancing do wala giri na follow na mo ring obserbahan naton asonan ara da sa imo area mo ang posible nga pagkilala sa nawong sa sirang ulo no mo no kay kon lawas pabulubudlay kon nawong kasi kung may ara sang may makakilala siya da or ano plasada da amo pa ni sa karon action na Mar ang ginahulat-hulat naton kay actually sinari di isang ginbutang yellow line tiligid kita makapalapit mo sa lugar kung sabihin ining nakawiget no ang ining ulo ng isa ka lalaki nga nakaputos pa iya sa plastic kag di man kitaan kita direction na Mar ng isa pagbiya ka sako empty ini action na Mar pero try naton kung makakuha kita sang gamay information diri sir ngayong gabi excuse ako sir
Okay. Sige. No problem, sir. Sige, action, Maria. Kay do, ang pinaka-mando diri sila is hulat yun kay COP nila eh. So, do hindi sila palayag bisan initial nga information. But then, kaya amo na di ang pinaka-latest scenario action na Mar diri sa area, ang mga tao di bisan na amo na ni oras, last just 39, napaw na sa Scorpio. Kaya nga makita naton diri may mga naginuha diri yan nga mga pumuluyo aside abi sa mga force multiplier as well as mga kaupod man diri naton nga media action na Mar. Kaya sa na-mention ko, amo to gani nga daw wala gid diri nasunod ang social distancing. Ini ang naobserbahan naton. Damo na gid taos bong? Ari lang din mga sa diri lang gitang higaron action Mar ang naginuha. Pero ang iba nagamatamat naman sulod etik gin panghambala na sa ngaton man nga kapulisan kay ti budlay na nga daan. Bisan to o the insidente ini pero ti may ginakabalakan patayag ginakadlukan pakita ining COVID-19. So ti kinahanglanon magpanigana ya sa ngaton nga otoridad which is nga amo ya ang mas nakahibalo kung ano ang kinahanglan nga sundon nga mga protocol. So far action Mar, amo ni pinaka-latest diri nga sitwasyon diri sa area sa nga barangay dos sa syudad man sa nga Bacolod. Amo to sining nakit-an nga ulo nga nakasulod pa sa plastic kay katupad sa sining plastic is isa iya ka sako man action Mar. Ang sako ngayon ni do ginasudlan ni I think sa bugas black action Mar. Amo ni ang katakuan siyang sako nga makita diri naton kay amo na may naka-plastar man di or nagabantay man diri aton yang gin-deploy diri nga mga pulis nagpalayo sa ako na ano ang duty investigator kay ti budlay naguro kay wala nagpamangkot ko siya nagtalikod gid sa dayon sa connection Mar. Anyway, amo na di action na Mar ang pinaka latest man nga update sitwasyon diri sa area sa barangay Dos. Sige, action daan balikan tala kada karon na dugay-dugay kay wala pa naman dara so far sang development timbre lang di karon nasunan. No problem action Mar. So live diri gikan sa area sang barangay Dos, una sa balitaw na sa action and defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Last yes, 41 na Action Radio Philippine Standard Time. Ginahulat na mga ka-action na kung importante nga makilala ang ining biktima sang sustuman ka makasalid ni nga krimen ining lalaki, no? Kadamo sa mga nagapalapot diri sa aton sang mensahe. Balikan tayo sa aksyon John Diaz, kasi mayara sa sang dugang dito sa area niya. Si aksyon John Diaz sa ato sa lima ka-aksyon ara on standby, nagatutok dira sa area sang Dalan Rosario, Barangay 38, Bacolod City. Ara da ang lawas sang sining ginapatihan, gintiro anay, antes ginpugutan ulo. Kang uno naman dito nakitaan sa area sang San Juan, Barangay 2, nakatutok man to ato sa ding action reporters action and defensor. Tuman ni katalalupang doon nga krimen nga aman. Damo sa nagapati nga basi may dako ang posibilidad nga may angot tini sa damlaglang krimen nga pagpatay man sa pulis nga miyembro sang City Drug Enforcement Agency kon CDEO diri sa Bacolod. Atong si Joseph Nepomuceno nakalabot kini magka-aksyon nga kaso nga krimen sa itinupangod sa nga PNP chief nga si General Guillermo Eliazar. Si Eliazar nagmando no nga dapat tutukan gid sang kapulisan diri sa Bacolod ang pagresolbar sa ning kaso nga pagpatay kay Police Master Sergeant Joseph Nepomuceno. Isa pa gid katalalupang doon mga ka-aksyon bangod ining lugar nga sa diindra ginbilin ang nakabaklid no nga lawas sang sining biktima sa mga gabi mga isalak pa ang distansya no sang didto man gintiro kag
hamiangon yadtong lawas sa ginpatay nga pulis nga si Joseph Nepomuceno. Balikan ta ang area ni Action John Diaz dara sa Barangay 38. Action John, balik si mo. On standby sa gihapon, Action Mar, ang patrol diri mismo sa area, Sandal Rosario, Barangay 38, Surad sa Bacolod. Kaya subong mga tanion, natapos sa gidman at papatigayon sa investigasyon sa mga kapulisan sa station number o kung isang scene of the crime operative, kaya patipon sa pinapagkiritalye nga nakuha sa police station number 1 sa pagpanguna ni Police Major Ramiro Sarona. According to sa initial natin nga report, tining persona makaaksyon na ginkumpirmar gid man ni Sir Sarona pag isa tuloy nga interview nga sa magka-aksyon ang ginautdan gid sang ulo. So ang ginawad diri subong kumo ginaulat-ulat ari na nakabot ng funeraria. Amo naman ginaulat nila no nga kung nagabot ng funeraria dahil kay gadanay kay labay sila dai. Makaabot ng funeraria maka-aksyon is kwaon na ni ang bangkay tapos dalon sa funeraria pero ang ila diri pagimuon accordingly is butangan sang sako no para matabod gid Action Mar kag hindi gid visible sa ilang makit-an gid especially nga sensitibo ang laragway magkadala ng utod nga ulo maka-aksyon no kag amo na ang ginobra diri nila Holy Angels Angels Funeral amo na ang gagakuha maka-aksyon no o kung magakuha sa bangkay sining persona kung makita naton subong nga matanion amo dapat niya posisyon magiging tandog no sang soko kung nabigyan na ginabriswa dra amo dapat nila posisyon dali naging tandog. And then, naman kaksyon, dugay kayo ibaliswa, o nisa, iswa na isang mga punerarya, taga-punerarya, ang boundary nila, kuha na nila, mga kaksyon, ang pila ka mga additional details or information, kaya like, bas ginimo nila naligad nga si Mana sa bangkay, sa isa ka persona, sa area, sa barangay, at 10, basi ba karoon mga importante, dara ako makabulig ang mga informasyon, nga pwede nila makaksyon magkuha. Dahil sa nga kita natin ganyan, ang pila ka mga police force, ang nagpalapit sa crime scene and then naka-star ng stretcher no amo ning bulutangan maka-aksyon sang bangkay din plastar na nila and then baliswaon ni sa pagbaliswa niya base sa mga bulsa bala kay may naka-short sa mo no kasi bulsa karon masiguro mga IDs dre nga pwede nila maka-aksyon kuhaan sang information or identity sang persona. Okay? Subong mga tanion, wala pa gid sang update, additional information diri. Kung ano gid ang pinaka-konkreto nga natabo maka-aksyon sa ring pagkasabo sa isa ka salvage victim diri mismo sa bahin sa barangay 38. Sa level 38 ni sa kay ti ang piyak na boundary sa barangay 15. So 38 ang area maka-aksyon. Ara na ginakwat nila pag-akwat nila Action Mar, away, diretso na lang. Diretso na, kay nakagintapa, nagiging-baliswa na nila, din diretso na ginpa-higda, no, ginsulod, gintabunan, no, ginatabunan nila maka-aksyon, ang lawas gilayon, okay? Tabunan na nila, so mga matanion, wala lang galing ginano, nato na basta matry natin ma-zoom in, nato nga camera, para makuha natin sa halagway, mas malapit maka-aksyon, okay? Tabunan na nila sang plastic, kiti may plastic na ba yung Action Mar? Tabunan sang plastic ang lawas, ang sa stretcher, and then na-pull out ang soko for them to transfer to area sa barangay 2. Digtos na madiretso, no? Sa may bahin, sa barangay 2, mga ka-aksyon. Pero subong ito bigyan na pa, maging lantaw pa sila, no? Ano pa naging buka nila? Okay. Yun ang sakamot, base yung mga tato, kagiban pa, na makita Action Mar. Sir, may tato sa wala. Nakita, sir? Wala pa. Sige. Ang amigo sa from Soko, ginpawa ko ito ng Action Mar, kung may tato kung wala. Putos sa may plastic, and then gibatangan sang tape, parang putos ginang lawas yun and then nakatungtong sa kadaan, nakabutang sa kadaan sa may stretcher, diretso na sa may Holy Family nga funeraria, dili nila sa may area sang kwadra, no, sa kwadra sa nga portion. After sa niya, basi kung mabuksan na ni kay makagwa ng biktima, medyo nalantaw na lang sila sa may hilamon, makapalapit na to, tagang do karatula do nabili ni, no, gindili ni ng karatula nagulo sa kapulisan, ang karton Action Mar. Pasensya kay do wala ta monitor diri subong, no, medyo na dead bat ato nga monitor diri sa area, monitor set. Wala ta monitor diri kita naga-check sa aton nga telepono.
Nagada kay connect ko diri sa akon nga earphone to telephone action ma. Kay para at least makapastal sa luwat. Anyway, subong nga matinion kung makita naton ang katapos diri sa pangkabulitan naga-conduct na no sang investigation. I am audible action ma. Okay. Okay lang. Rida kon man babation man okay man. Okay. Sige. Yes, again. Okay, plasaran na yung action na dyan. Last Jess, 49 Action Radio Philippines, third time. no? So dyan. Yes, so kung matanion, ari digin sulod sa may nasalakyan sang punerarya ang lawas, naggagwa na ang investigador sa station number 1, nagkadto diri kay Police Major Ramiro Sorona, ginirihatag ang nila dito sa area. And then ang taga-punerarya gingana sang instruction sang katapo sang soko, kung diri mo nila action mar sa bangkay. And then ang kung na matabo no digis area kay most likely makandak sa postmortem examination action march then naman ang tawag karon kuno nang matabo ng gamit tri sa paglabo kag iban pa nga mga additional inputs o kon details sa area no. Okay, tuloy ka sulod guro. Ano to awi ko may nagahaboy diri sa mong bato. Okay, nagalina ang Punerarya? katapo sang soko. Kaya kinatapos investigate, kita matry kita penetrate. May tao kami. Matry kami di-penetrate, masulod rin kay Police Major Ramil Sarona, ang hepe sang station number 1, no? Mga ka-action. Plus may mapalabot din sila sa ton nga duga nga investigasyon may kang tanan sa kaso nga pagka sapo sang bangkay sang isa lalaki. Lawas na lang ni ang nakita naton diri sa may crime scene. Well, try to check mga ka-aksyon basi may already update additional details from station number ari ka kapalapit action mar, no? Kapalapit ka diri sa area. Okay. Ang karton Y, no? Y kita may makita diri sa may karton. Sir, pwede ba malapit? Pwede na, sir. Okay. Lang taon pa, no? Mapalapitan nato ng area dari maka-action. Muli sa ang sitwasyon, no? Kung makita natin sa mga gabi, try natin sa tabot. Sir, Saro, may gabi liwat. Sir, inisa lang sa subungan nga natibong information. Bale, nagabuton doon kasalakyan. Then, palupok sila sa may ginbilin sila nga patay nga lawas ang isa ka lalaki. Sir, klaroon ko na iliwat. Sir, klaroon naman, sir. Ano gid ang scenario, sir, natabo di sir that time? May nagabot na salakyan? Ano, yes, sir, man? Yes, may nagabot na salakyan. Tapos, nagpalupok sila sa babaw. Tapos, may naog sila nga patay nga lawas ang lalaki. Okay. Tapos, Tang. Okay. Sige. Tapos pag pull out nila, kapalupok na sila. So, kung silingon, sir, di makalupok, wala yung nagigo sa lawas? Balida mo, wala ang mga amin sa kalupok. Pero wala nagigo sa lawas, sir? Wala daw, according sa mga witness. Okay. Kay sa babaw lang tanan nga lupok. Paano, sir, nga nautan sa ulo, sir? Diregin utod, pag palupok nila, may isang to ka persona daw nga amo to ga utod. Nanaog? Mismo sa ginugdan. Yes, dire gito. Nanaog, sir, ka ginugdan ulo mo ng tabo? Yes. Ang ulo, binitbit? Yes, ginugdan. Pero patay na siya isa sa bot. Patay na daw. So, ang ulo to nakita sa barangay doon sa muna nila. Amo pa nang i-check sa suko ha kung isa lang ang tag-iya sa ulo ko sa lawas para magtaklo-taklo. Amo to ikatuan to sa suko subong. Sir, clarify ko lang, that time wala tao, display bot? Wala, may May ara man tao. Amo na to na sila kay paghulong sa salakyan nagpalupok kag natarantar mo ning tao dire. Amo to kasulod sila kag nakita nila nga amo na may ginbilin nga patay nga lawas. Sir, daron ko lang ang lugar nga ginbilin niyang lawas ang tango yung ulo. Amo ni lugar nga gintiro si Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno. Yes, Ang location? Arias git. Sir, Tupad. may posa sa, sir, no? Yes, may pusa siya. Anong possibility nga hoste o kwa sa kagin patay sa, sir? Amo pa nang imbestigaran ta kung ano gid ang natabo, kung ginkuha daan siya tapos ginpatay or ginpusas or ano na
or ginpusa siya kag ginpatay. Amo pa namon imbestigaran. May pila sa sir, igo, sa bala, yung tiro, ano man. Balibi sa ano mon, damo to siya pilas. Amo pa to Tiro, sir? May tiro to pag ang initial daw may ano to siya, may stab wounds siya. Pero i-check pa na sa suko. Kada pa na sila postmortem or autopsy. Initial investigation ni sir, ano may related sa drugs o what? Amo pa na ang wala pa ta subong motibo nga ma-establishar kay bago pa lang na ito bang insidente kanda ka pa nga namo to na investigasyon. Sir, ano yan ang connection sir sa pagpatay kay Ipomusino? Amo man na ang amon ginbestigaran kung may connections ni sa pagpatay kay Nepomuceno. Sir, di ba sir, sa interview kaina, you mentioned, sir, nga ang lawas, o kung ang character sa isa ka nagpatay, o kung ang gunman, kinapatay kay Nepomuceno, amo ba nito pare-pareho, ano sa man, related, o kung hindi? Based sa witness nga nagambal sa inyo, sir? So, hindi, kaya kasalakyan ni sila, kagdamo ni sila. Okay. Duha kasalakyan. Typically, sir, mga pila ka salakyan, sir? Duha kasalakyan. Initial ko, duha kasalakyan. Ano ang salakyan sir? Allegedly, inuba daw, duha ka inuba. Di ba dito na sir sa ining pangkay? Wala pa. Wala ID? What is ID? Why ID? Why pa to nakuha? I-check pa to sa suko kung may mga ideas tong mga... Pero sa amon lang, wala kami na kita nga ID. Para sa imo daw may luyag nga Talabot. ining natabo sa sintaw ining gipasunulo. Bali, may ano to, may na-recover to nga karatula. Amo na bayad utang. Wala naman siya nangyari sa pulis sir. Wala namin sura ang pangalan sa pulis. Ang nakabutang lang to bayad utang. Sir, di ba may kabudlayan kamo sir mag-identify kaya wala CCTV sa area? Paano din sir mga buligan man ma-identify natin kasi mabalaan din ang kaso? Paano luluntan? Bali, manggita ko naman kami liwat witness kung ma-identify nila itong mga persona nga gabilin rin sa lawas kag ang mga persona to nagpalupok before sila gahalin. Sir, anong color siyang sasakyan siyang Innova? According to sa ila, gray kag itom nga Innova. Duwa ka bilog. Duha ka bilog. Sir, this is no longer an isolated case kay kaduwanan ni sir sa area. Bali, ma-consider mo po na ito nga isolated kay sa subong nga pila mga kabulan nga wala shooting incident subong mo lang ni nagsunod-sunod gid. Pero may duha. anong kinalain niya sa kaso ni Nepomuceno pero isa lang kay area eh? Bali, ang kalainan rin kay ang kay Nepomuceno, duha to kabilog ang suspitsado nakamotor, then na-establish ta nga ang kay Nepomuceno ang nagwa sa investigasyon tower related. Ang kini sa isa ni nga bag-o lang nga damo persona ang na-involved. Wala pa ta kibalo kung ano ang motibo nga ginpatay siya kag diri man sa area kag ginpatyan ni Ano exact time ko sir? 9:15 to na sa point mga Ma-consider na ni siya sir nga salvage victim. hindi pa ta maka-determine. Wala ton talang ang investigasyon kung ano gid ang matutuod nga nahitabo. Pero sir, pwede man nga ayan makonect na to sa case ni Nepomuceno. Amo na ang ano namon i-determinar namon nga makonect sa case ni Nepomuceno kay bisa initial nga investigation diray man sa lugar same spot kundi ito na tumba si Police Staff Sergeant Nepomuceno. Sir, recoveries niyo ano sir? Bali may mga empty barrel cartridges to. So initial to mga anong siguro to. Iya ka no calibre. Caliber 45 to tapos may 9mm siguro to. Initial pa man na kay suko ang makadetermina na kung anong caliber gid to. Sir, faces sir nga witness sir? May na-interview na kami pero hindi man nila makilala ang mga suspitsado. Anong reminders mo sir sa mga residente diri sir sa area? Bali nakamak sila kag nakakalo. Bali diri sa area ano lang mag-ayo kami nga kung may nakakita sa among insidente makigangot sa Police Station 1 para mahatagan ta hustisya ang kamatayon sa biktima. Doon siya sa mga nakakita, sir, ano sir ang mga sang suspect sir, mataas ko lawas. Mataas daw kag dagko lawas. Amo nang initial nga ano. Sir, this particular incident came after directive of PNP and RD. Ano ayan sir ang implications? Bali wala man siguro to ano ta. Wala man implication nga dako kay ang instructions ni CPNP kag ni RD hatagan lang hustisya kag kandakan puro investigation sa kamatayon ni Police Staff Sergeant Nepomuceno. Okay. Estimated niyo sir pila sir ka mga tinuga sir ang involvado?
duwa ka salakyan. Kaya ang nakita nila, mga estimate lang sa mga witness, mga 8 siguro. Estimate man lang na estimate lang nila. 8 ang susunod ng salakyan, sir? Yes, kay duwa ka salakyan. Okay. Sige sir, thank you. Amang gabi. Son Mar, no, si Police Major Ramiro Sarona, ang station commander sa station number 1 Action Mar. So makita natin diri subong nga mga tanion, amo ni ang ang lawas o kunabi ang lugar diri. No, gintampukan nila sang suga. Okay? Action Mar. Go ahead, Action John. Action Mar. Yes. Subong nga tanion man ang sitwasyon diri. Ginbutahan nila diri, may butahan nila sang duwa ka kandila, no? Ang mga witnesses diri sa area wala na diri, no, sa lugar. Ang mga gina-identify diri naton pa kung possible makatag sa dugang statement action. Sir, ang karatula gindala nyo? Soko. Okay. Gindala ka Soko. Mga part ng invest sa ilang sir? Sige. Okay. Evidences. Action Mar, so far ang latest atong diri nga information, investigation sa station number 1. Full details diri sa nagluntad diri naman nga magkabigsuning incident. Karon taliwat para sa mga late tuners naton. Ang informasyon is mga 9:15 sining nga gabi, may duha ka mga salakyan nga nagabot diri sa lugar. Mismo ko sa riin gilutang sa Domingo si Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno, may ginulog sila diri nga bangkay o kulawas sa isa ka lalaki. Kay ti papati diri sa mga kapulisan, patay na nga daan mong sang ginbilin sini diri. May mga multiple stab wounds kag gunshot wounds, buti ringo ginabuno kag ginatiro ining nga lalaki at mga kaaksyon nga wala pa na-identify kung natumod sa ato mga kapulisan. Pagabot diri sa area is nagpalupok sila, no? Ang pagpalupok nila wala nakatuon sa lawas ng lalaki. Ginapalupok nila sa hangin kung wala Action Mar. Do kumbaga do mga warning shot siguro dapat timaan kung ano na himuon o kung natabo, no? After anom ka mga lupok Action Mar, nagparaog ang isa ka lalaki, taason dakuon nga lalaki, may bitbit abidra sang patalom, ginlabo, no, sa liog ining biktima. Paglabo sa liog Action Mar, matuotod ang liog sining lalaki, pinitbit nila balik sa sulod sa salakyan, ginsulod sa sako ang ulo, dinala nila sulod sa salakyan. Duha ka mga Toyota Innova, isa ka iton kag colored nga salakyan Action Mar. Di ba ito ma-identify, iba na police, hindi nila mahibaluan kid ang nakasakay sinidri. Sa karon ang atong kapulisan sa station number 1, di ba totally kung directly nga maangot ining kaso sa pagluthang sa isa ka lalaki diri sa kaso nga pagpatay kay Nepomuceno. Gina-identify ba nila, gina-tiyo ganin nato ng story Action Mar, basib lamang maara gid man mapagwa nga impormasyon ng kapulisan, pero hindi nila diri ma-identify kung bala ini ang persona do kaangay man sa persona nga naglutang sa iya kay tila identification na dakuon nga lalaki Action Mar, no? Ikaduha diri nga butang according diri kay Sarona, hindi po nila ma-identify kung bala ini resulta man isang directive o mando ni CPNP kag ni Police Brigadier General dapat i-intensify diri lang investigasyon. Kay bangod nga first and foremost wala nila ginaangot pa ining kaso pagkasapos ng isa ka lawas nga konektado sa pagpatay kay Nepomuceno. Hindi pa man nila Action Mar directly ma-identify nga salvage victim. Magod nga tibago pala natalutad ang krimen kag ti according diri kay Sarona ang ginaobra diri subong Action Mar, no, sang aton nga mga kapulisan para mabalaan sa aton nga matag palamati is according to kay Sarona, ginakandak nila subong ang investigation. Then right after the investigation, diri agad may baluan nila kung anogin ang pila ka bilog kati 8 ka persona mong ang ginaborbanta diri nila nga naghimo sang krimen. Right after sila makaakson ang paghimuon diri sa station number 1, mangita pagit sila sang dugang diri nga mga saksi nga makahatag sila sang impormasyon nga makapapatuod gid kung sino bala mga suspetsado sa sinimanismo nga krimen mga kaakson. Sa subong ang katapos ng scene of the crime operative ang nagkadto na sa area sang Barangay 2, particularmente na sa Puroksigay, dalan sa Barangay 2 sa Bagkurod, agud nga usisaon ay ning pagkasapos ang isa ka ulo magkaaksyon. Hindi pa nila connect pa man kung bala ang ulo nga nasapon sa may Barangay 2, ulo sang lalaking nasapuan diri lawas sa bahin sa Barangay 38. Ina-determine pa sa katapos sang scene of the crime operative kung Soko ngalin diri sa area sa Barangay 38, nagdiretso na sa area sa Barangay 2, agud nga magkandak sang mas maid-id kag mas madalom nga pagpangusisa mga kaaksyon. Ang motibo sa likod sang krimen diri ginausisa kag ginabantayan pa man ginarantaw sa aton mga kapulisan. Ang nagdumatuod nga rason sa likod sang ising makasilidhi na naman nga natabo nga pagkasapos sang lawas lang sang isa ka lalaki mga kaaksyon. Sir, what?
wala ulo, lawas lang ang nasapon diri sa area sang Barangay 38 syudad sang Bacolod. Sa gihapon mga kaaksyon, padayon ini nga ginatutukan diri sang patrol diri sa area gihapon sa Dalan Rosario, Barangay 38 syudad sang Bacolod. Ini may kangtanan sa pagkasapunan naman sang isa ka bangkay, lawas kag ulo sa separado nga lugar sa syudad sang Bacolod. Action Mar? Sige, action John. Kung ano gid man karon action John, balikan ta kada ko mayara ka matipon duga paging information kay balikan ko na sa action an. Nakaabot na action John ang soko dito sa area naman sang Barangay 2, action John. Yes, Action Mar, standby sa gapon diri sa area sang Dalan Rosario, Barangay 38 syudad sang Bacolod. Ini man ang inyong taglibot sa Bacolod, Action John Diaz, una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Balikan ta action Nelmar, si action an defensor sa iya sa area dara sa Dalan Saruan sa barangay ito kay nag-una ang mga katapos ang scene of the crime operatives. Is tigid kapas na nila ang yellow line action Mar nga ginbutang diri para yang hindi man mahamper ang kung ano man ang gina-preserve diri yang uning nakitaan nga plastic nga may unod nga sa nga ulo sang tawo, subong man ang pila ka mga like sako abi kag gamay pagid ini nga plastic basura ni siguro ang nakabutang diri sa may dalan na gid mismo no sa area diri sa Purok Sigay. And so far action Mar ari naman diri ang iya ka Holy Angel ni I think nga funeral action na Mar ang makuha diri dito sa pagkatanda po na muno sa aton man nga makaupo diri nga sa pihak dulain man dito nagkuha nga funeral. Ang sinasabi ni ari na digali nalikban lang. So for action Mar amo na diri subong ginaulat-ulat naton kay ti ang latest diri mo ni ang aton personal sa Soko is ara na sa plastar man sang ila yang thorough investigation sa tining nakitaan man kag ti magadepende ini kung ano gid man kay ti Kinpalapitan na action an nila ang ulo. yes action na Check na nila. Hariwa, may ang isa di ka members nga Soko may ginakapta ng papel kaya siyempre mo lang sulatan kung ano man ang ila yan nga mga nakitaan no nga diri sa mismo sa senaryo may isa pagidiri ka tinsang Soko ang nag-abos man action Marlo yan siguro ka teknato na be iyan ka PNP Crime Laboratory ang nag-abot action Marlon pila lamang ka minutos tayong nag-abot man ang iya ka Soko action Mar subong ti ulat-ulat naton ang mangin investigation sa aton Soko team kag ti kung ano gid man ang mangin confirmation siguro ti medyo malaglawig connection na Marlon kay kung nantawon diri naton medyo ang ilab lang nga pag usisa is tama ya ka id-id kay para lamang masiguro nga ti ang ining mga nakitaan nga mga ebidensya mga nakitaan nga ining lawas sang tawo dito sa area sa Barangay 38 kag ang ining ulo nga diri naman sa area sang Barangay 2 is ti masituit gid balagson Mar kay ti may tendency kun mahilabtan di ba may tendency nga maapektuhan man or mahamper man ang ila yang resulta sa investigation. That is why nga tama ka istrikto actually gali action Mar palabaan nila, no? Gintalabaan nila ang police line. Sa kung pero pagkatanda action Mar, diring area, though amuna diri way back to hindi na ko ka kung ano nga mga tinuig sa action Mar, pero amuna din nga area ang natandaan ko sadto kaagahon man to action Mar sang nasa buwan ina diri ang
bangkay man blasang isa ka lalaki or members ng LGBT community. Sa pagkatanda po, Action Mar, amog na ding area. Ang lugar, do subong, diri naman sa liwat action na Marlon. Ang kung sa diin, nakitaan ina diri, nga ginwigit, allegedly, ining ulo ya sang isa ka lalaki. Mayroon diri ka mga, subong action na Marlon, amo na diri gina-plastar na lang nila Action Mar, kag dugay-dugay siguro maka-start na ni sila sang ila yang pagpangutisa sa buligman sang police station number 2 nga gin-deploy diri, as well as ati ang mga force multiplier nga nagtiner diri in order lamang nga ma-secure man ang area kay given ang dalan, given nga ang nakitaan ining ulo Action Mar is dalan gid mismo or sa ko pasang highway nga ginaagyan man sa mga nagkalain-lain yang mga sasakyan. Kag tiyang isa pag diri ka gina-maintain man sa aton nga authority is ma-secure nga ang area is hindi madali-dali bala masulod sang mga tawo nga makiusyo. So lam Action Mar kay dumiyari diri kay naging saway ho, masulod pa sa kay nasa police line. Amo ni ang mabulay kiti siyempre gina-preserve nilaan mabudlay na nga mahamper pa or maapektuhan pa ang ila yang pag-imbestigahan pa lamang. So for Action Mar, amo na diri ang pinaka labing ulihiman nga nakuha naton nga sitwasyon diri sa area sang Barangay Dos or particularmente sa Purok Sigay Action Mar. Ano nang ginahimo sa mga sunan sang taga Soko? Nakuha na nilang ulo, way pa? Action Mar. Ang ulo nakuha na ara pagapon? Wala pa, ari pa Japon. Oo, ari pa Japon kay makitaan ko diri sa akong lagi mismo nga nakatubang diri sa akong dampiho ang duty investigator sa police station 2 kay pila man mga personnel sa Soko is nag-istoryahan na Action Mar. Kung ano ang manera ni siguro sa pag-check nila sa kining ulo siya na Mar. So far mo din pinaka-latest nga sitwasyon diri sa Purok Sigay, Barangay Dos sa siyudad sang Bacolod. Una sa bagito na sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Sige, alas 11 or 11 na kita sa ato sa nga pagpangalagad ang ato si ginahulat diri magka-action kung sino ang ining biktima. Ano ang ngalan siri kag ulaton ta dalang ang latest no nga investigation sa ato sa kapulisan although ngati si Police Station 1 Station Commander Major Ramel Saruna may nga inisal naman no nga palayag nga ginbuyan diri sa Action Radio Bacolod. Tuman kadamo sa mga paramangkotanon subong nga hindi pa gid mabalaan ko nanugid ang sabat nanugid ang matutuod no nga rason sa likod sang sining makaselid ni nga krimen. May mga information nga sulod diri sa aton prote hindi ta pwede mapalayag bangod magabase kita sa statement sang aton sining nga mga otoridad. Kay kun basihan ta mga ka-aksyon nagaangot-angot mo no nagainangot-angot lang. Sige. Buwas aga no. Standby lang sa ato sa mga ka-action there is Action Radio Bacolod. May development ni tutok lang kamo sa Action Radio Bacolod. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Salamat sa ato sa mga ka-aksyon nga nag-upod hubalan kaida alas 9:30 tubtob subong alas 11:13 na naglapaw-lapaw na kita sa ato sa pagpangalagad no sa ginatos ka mga nagpadala sa ila sa mensahe nag-monitor sa ato sa Facebook Live. Pero pasensya lang
Why namon ka mo ma-acknowledge bagod man sa tuman ka taralopang doon nga balita nga nagluntad subong nga gabi. Aksyon Night Patrol. Sige. Pagi sa nga ang bahanon kiss me goodbye. Action Night Patrol. Temporaryo nga takop. Standby lang kamo mga ka-aksyon diri sa Aksyon Radyo Bacolod. May development ini nga balita buwas nga adlaw. Sa ato sa mga aksyon unit reporters nga nagapangalakan sumong Aksyon John Diaz sa Patrol, Aksyon Nixon Tahom. Nag-augment man si Aksyon ang defensor sa bayan sang area sa Barangay 2. Ato sa nga news center nag-augment Aksyon John Dale Salazar. There is a technical control action Nelmar Madera with IT expert action El Ray Dutelius. Ako naman action na Marlon Hervoyas sa ngalan sang regular anchorman action Eric Magbanwa. Nagabilin sa good night. Good night, good night. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon